Dalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probinsya kag nasyon. Action Reports. Second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 28 bulan sa Disyembre tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton arang kadahon para karon nga adlaw. Presidente Rodrigo Duterte nagpatag kun nga atrasado ang pagdeklarar state of calamity. Subong man ang pila ka senador hindi pabor sa desisyon sang departamento sang ikaayong lawas nga untatan ng adlaw-adlaw nga posting sang COVID-19 bulletin. Health Secretary Francisco Duque pabor ipabilin sa dalom sang alert level 2 ang pungsod Pilipinas. Partial, inisyal nga kalitan nagdangat na sa minilyon tubtob bilyon ng kalitan tuga sang bagyong si Odette. Ini mga balita kang isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sa D3 Bayo sa pagkakas. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:34 na. Si Presidente Rodrigo Duterte, silinya, pamatiin nyo anay, kay ipaathag ko kun nga atrasado ang pagdeklarar sang state of calamity. Siling sang presidente, mahulat pa ko sang report sang NDRRMC o kon National Disaster Risk Reduction and Management Council. May pitik pa siya. Siling sang presidente, pertiklawig ba? Sa ngalan? Hindi gani ko sa ulo, kalain. Nya ini nga proseso do binuang ni. Galing kay diya wala ka mahimo, kaya mo ning aton laye. Kay kon magpinagusto ka, basi konpit ko naman ta kakuha. Disyembre 21, Martes nga adlaw, 5 ka adlaw pa kag napirmahan sang presidente ang proclamation nga nagadeklarar state of calamity sa anom ka region nga ginlaslasan sang bagyong si Odette. Dala na da ang aton dire sa probinsya kag bilog ga Western Visayas. Suno sa presidente ang kwarta niya ara na. Pero kinanglan papilis sa kabalo na kamo sa gobyerno. Ang papilis salin sa lalong pakadto sa ibabaw perti kadugay. Nyate kun hulaton ta na, perti niya. Ang iban nga biktima niya nagpuluti na kalimutaw tula na bayo, wala na biste, wala pagkaon, wala tanan. Nya galing ti gutom uhaw kag iban pa. Ang diferensya niya kay ang gobyerno kada mo damo sang progreso, proseso, kagiban pa. Ti siling sang presidente, ginapasalamatan ng tanan nga nagbulig, nagdulong bulig. Nya bisan pa ang mga politiko nga naghatag bulig, nya ti dumduman nyo lang ang ila ngalan. Ti sa karon kabalo makita nga gadulong na to, dala naman na ipakilala sa ngalan nila, kilapit na lang eleksyon mo. Pero sini nga mga tinion nga kinanglan nato ng bulig, kinanglan sa aton mga utod, ang lubos nga pagbulig kag kinanglan ng tubig pagkaon kag iban pa, daw medyo bilangon talang ining mga politiko nga mga good Samaritan. Pero ti matuod mo na pakita ka tuguya mo, bulig ka, natural
Malaban-laban naman na sa kampanya, sa imo kandidatura sa pag-abot sa eleksyon. Pero maayon na lang na nga nagabulig. Ang iban nga mga private sector, maayon na lang na nagabulig. Bisan sino nga politika ka maggadto dito ka magbulig, pasalamatan. Nang nagligad nga adlaw bla to, gabulig ang iban to. May mga kritisismo pa, may mga hindi pa amo nga mga tinaga. Ini mga tao ho. Pasalamat gani kamo kami nagbulig. Kabaya kilala natin na mga politiko ina. Pero tinagabulig sila pasalamatan ta. Ang iba niya lain-lain pang ginabutang la social media. May na lang gani na kay gabulig. Ikaw nga nagagad sang criticize na. Bisan tubig gani guro wala kasi nabulig eh. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang stop yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So, nati lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, ang naging manager, si Rani Anggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No?
Kag tapos ang fire pa to my part because the year nga nagsulod ko ito nagtamo ko dita at that time. No, Chimpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagtamo bisa nagtamo dito. No? So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. Size 44. Ano naman yung gadgadya sang departamento sang ikaayong lawas? Siling niya sa masunod nga tuig, hindi na pag butang ang COVID-19 sa mga nagakatabo, ang bulletin bala sang COVID-19 kundi adlaw-adlaw may ara kita follow up nga ang biktima 1,000, ang nag-alayo 2,000, ang napatay 5,000. Mga muawo bala na ihimplo. Di daw starting kuno sa Enero 1, 2022, hindi na sila magposting pa. Ano ning style sang Department of Health man? Importante ini mo. Di karon kung hindi ka na magbutang sa, hindi mo na pag-ibusulat na, ari na biktima mo na ni kadamo. Ano pagkabalot na nga sa piyak balay taglidi, may naklaigo na. Amo na ni kadamo, gali ang ginigo sang COVID, sang Omicron o Delta nga ni. Kung hindi ka mo mag-posting sa daily bulletin ninyo, ay ano naman yung style nila man? Daw hindi ko kaintindi, no? Para sa ako niya daw, hindi ko kumpormis ni mo. Kinanglan pa balon tang publiko. Ang publiko, mas may kinamataro nga makaibalo. Kay sila yung apektado. Pamilya ng apektado kung maigo sa COVID. Pila ng biktima, pila na nagkalamatay, pilang recovery, importante na adlaw-adlaw nga tanan. Kadamo sang himuon sa departamento sang ikaayong lawas, amo ginanadumduman nila nga hindi na nila kuno pag-i-posting pa. Sugod Enero 1, 2022, ang bulletin sang COVID-19. Daw hindi amuhaw. May ano naman isla nga styling naman. Kinanglan sa tao ni adlaw-adlaw ka. Kinanglan sa tao ang development adlaw-adlaw. Kinanglan sa tao makahibalo kung pila na ang naigo, pila na nag-ayo, pila na nagkalamatay. Balita ini adlaw-adlaw. Pagkatapos untatan nila, daw hindi ko kaintindihin isang Department of Health. Anong tuyo nas ni man? Nga untatan la pahibalo ang tao? Ti taga lagali kita?
Nakalapugday ng linibo, wala tayo kabalo. Ang publiko hindi kabalo. Kaya hindi nyo pag-posting niya. Ay, daw inudling ako. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais, 47. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio.
For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga ka-aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53, isabit ko lang ini makadali. Ang Aksyon Radio Bacolod magapadulong sa sorgabahin sang Negros, Buas. Ini angot pa sa aton Operation Tulong. Madulong sang tubig, bugas, noodles kag iban pa. So apila kami sa aton mga kauturan base kung may ipadala kamo. Base kung may sobra-sobra kamo sa inyo kinitaan. Bit-bito naman padulong dito. Hindi lang ta magpadala sa mga used clothing bayo kag iban bangod sing COVID bala. Di kabudlay na. Tubig lang, bugas, noodles, pagkaon kay amo inang kinanglan sang aton mga auto dito sa sor nga bahin sang probinsya. Ang mga ula-unod bala ning masuludlan sang mineral water tag 6-7 ka litro nga ula-unod pwede dalon dire. Kami na lang ang masulod kina sang mga tubig na para nga badala dito sa son nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Base may ngagaw pa, buwas sa aga kami mapadulong dito sa son nga bahin sang probinsya. Kung may ara kamo nga may sulusubra, nagbulig tubig kag iban pa, pwede pa makahingagaw karon nga adlaw. Ang inyo bulig, pasalamatan ina sang aton mga utod, biktima sang bagyo didto sa sor nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Sa may sulusubra lang, kag ang may gugma lang nga magbulig, welcome gid. Kon inyo idulong dire, dalon namon ina sa mga biktima sang bagyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ang mga Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo.
Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Standard Time, lasay 57, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life extension. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon